Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Action Radio Philippine Standard Time, 1:38.
hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Kamusta na kamudara? Ari naman ang inyo kubos nga lagad si Tito Wilma. Updanay naman kita sa Miyerkules nga edisyon. Sang This Is My Life. Nobyembre 4, tuig 2020. Pido mayo-mayo kay nakapaniyaga na da. Ha? Sa mga nakapaniyaga, okay. Sa mga wala pa nakapaniyaga, dira, ang iba nakapanghimos na sa ilakinan, antawi akay ti alauna 40 na mo, no? So, go lang kita dira. Samtang ang aton sini mga atensyon, ang aton sini mga palamatinan. Nagaupod kay Tita Wilma karon iya nga hapon, tiok danay tubtubtak na alas 3, no? Diri sa Dekbanwa sang Bacolod, sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati, sa aton man mga suki sa probinsya sang Negros Occidental, sa kaiping naton nga mga kaprobinsyahanan kag sa mga kapuluan paamo ka na mga kaiping naton nga mga sa kutob sa malabutan sang aton man paglingaw sa inyo sa sininga hapon, kamusta lang, especially inyo panahon, okay nang inyo da mga tiyan kay ti nagapatunaw-tunaw na kag naga-relax na. Nagasulusandig, nagapiyong-piyong ang mata. Ha? Okay lang? Yes, Tita Wilma. Okay lang, ina. Nan? Alay ho? Sa ito naman, Christmas countdown, Tita Wilma, pila na gid lang. We only have 51 days before December 25, Christmas Day. And pila tawe? 58 days na. 58 days before New Year, January 1, 2021. Hinay-hinay lang ha sa gihapon ang imbukada ni Tita Wilma sa inyo. Ang paghalong, hinay-hinay lang sa inyo mga ginapanghimo. Ilabi na gid kung magwa ka mo dira sa inyo tag sa kapuluyan. Man ang paghalong kagangaton sa ni safety, nakadepende man sa aton mismo ginahimo mo, no, diba? Basta may tabon lang aton siniguya dira halin sa ilong pakadto sa aton sagang ang face mask na butang. Nay. Kag kon magwa kag may kaladtuan ang face shield, hindi pagkalimtan. Kag dapat gid-obserbahan ang social distancing para sa aton safety. Ang alcohol hindi pagkalimtan, pero pagbalik sa aton puluyan, kinahanglan ang katinlo. Aton gid ipathuman. Aba naman na nagsulod sa ulo mo tawi. Pero nadumduman ko lang kay reminders every day, di ba, para sa inyo? Ano gid ang nakaon mo pinakbit ni Joe Marie. Ano inyo sudan panyaga, amon di sudan panyaga. Takbit gingat ani Joe Marie. May Paris iya nga pinirito nga manok. Ti ano pa na? Okay na. Very masustansya, nutritious dito. Kag yes, hanambal na naton sa dalagan sang aton ni COVID-19 ang pandemic padayon na sinahambal gani naton ano gani wala niya tawi surenderanay padayon yang aton ni away bisan di ta na sila makita kaya so far thank God no sa gihapon padayon bisan may gamay-gamay nga pagsaka pero amat-amat man siya, di ba? Kag gamay lang gid nga update na tungod sining aton COVID-19 sa gihapon antes man ang aton weather update sa karon nga hapon. Sa Dakbanwasang Bacolod, mga kauturan sa latest update may pila Tita Wilma 45 ang new recoveries ng mga nag-alalayo. Pero ang bago nga kaso sang COVID-19 25, no? 25 ang bagong nga kaso. Ang active cases lang gid, ang mga aktibo lang gid nga kaso sang COVID-19 278 na. May kabugusan na kita nga kaso sang COVID-19 diri sa Dakbanwasang Bacolod sa 4,856. Pero ang mga nag-alalayo may bagong nga 45, ang mga naka-recover abi ninyo 4444, no? 4,444. Kag may nagdugang pitugid, no? Pitugid kakabuhi ang nadula
tungod sa COVID-19 sa update kahapon sa Department of Health Region 6 sa bahin sa Dakbanwa sang Bacolod. So may kabugusan nga patay ang Dakbanwa sa Bacolod sa 137. Di na pagbamuhan na uwi ay 134 lang kay pito ang nagdugang mo, di ba? Kaya 127 tumuti plus 7 kundi 134, di ba? Okay lang na muna hindi tayo magkumpiyansa ang paghalong aragid sa aton. Kag sa probinsya sa Negros Occidental ang bag-ong kaso sa COVID-19 71. No? May 71 ka bagong nga mga kaso. So, matotal may 5,000 na 5,000 kag 15 na ka mga kaso. 5,015 na ang kaso sa COVID-19 diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sa bugos naman nga Pilipinas, 387,161 ay naka-recover, naglabot sa 348,967. Kag sa kabugusan man, sa bugos nga kalibutan, sa karon ang update, ang kabugusan nga infected sa COVID-19, pila na 47,844,811 ka mga kaso. Pero mga nag-alalayo, dira Tita Wilma, pila man ka milyon? Ha? 34,352,711. Amoy na nga, kada hapon, kada adlaw, pagbukas ng inyong mga radyo, ang inyong mabatian, hindi gid madula ang kaso sa COVID-19 tungod padayon ang aton sinipagpakig-away. Padayon man kita nga nagahatag proteksyon sa aton tag sa kakaugalingon para kita mangin safety, para ang miyembro sa aton pamilya luwas man kag ang aton mga kauturan nga ara sa aton palibot. Ha, Tita We? Yes. Pamo ka na bala. Na? Okay, Tita Wilma. Kaga sa karon nga hapon, ang gamay man nga update. Gamay pa na nga update, pero kinanglan mahatagid ta update sa aton sinidalagan sang panahon. Sa gian pagwaiya sang pag-asa, kaina alas 11 nila nga weather bulletin. Di kamusta si Shoni? Mintinar iyan ni Tropical Storm Shoni ang iya sinipuarsas samtang ara siya sa bahin sang Philippine Sea. So sa sulod man sang 12 oras, hindi na siya maghulag. Within 12 hours stationary siya. Wala nagahulag ang bagyo sa Philippine Sea. Tigi na paabot basta wala gahulag, magabaskog na siya. Kag once nga magbaskog siya, mangin severe tropical storm naman siya sa masunod nga 24 oras antes ang saligan nga paglandfall o kon ang paglapit o kon pagpalapit niya sa extreme northern Luzon. Di wala man ginadula ang posibilidad nga magabaskogin man si Shoni, no? Kag malabot ang typhoon category. Te katapusan ini siya nga nasiplatan ang iya sinisentro sa kalayuon nga 755 kilometro sidlangan nga bahin sang Basco, Batanes. Ang kon ang puwersa sang iya hangin nga nagalabot naman sa 85 kilometro por hora malapit man sa sentro kag may pagmadlos nga nagalabot naman sa 105. 105 kilometro por hora. Tinabatak sa gihapon ang tropical cyclone wind signal number 1. Ang northeastern portion sa mainland sang Cagayan, amunang sang Taarne kag Gonzaga, ang eastern portion sang Babuyan Islands nga among Balintang Island, Babuyan Island, Didicas Island kag Camiguin Island, kalakip na ang mga islets na malapit nga mga islets, mga magagmay bala nga mga kaislahanan. So, ang gintingob man nga epekto sa northeasterlies kag tro sining Bagyo Shoni nga ini amo iyang magadulot sang mahuyang tubtub sa kasarangan man kag kun kaisa na may panalagsaman nga pagbubo sa mabasko nga ulan sa bahin sang Bicol region, Tita Wilma, di ba? Northern Samar, Aurora, Quezon kag eastern portion sang Cagayan kag
Isabela. Pero ginasaligan. Magagwa ini siya sa aton pungsod Pilipinas si Baguio Sione sa maabot iya nga Biyernes sang hapon. Kung hindi siya magwa Biyernes sang hapon, pagka Biyernes sang gabi, magwa gid siya kay tulod ta siya napamo ka na bala na pero dili naman sa iton sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan sa update sa pag-asa ano yung sitwasyon tali ganito dala na dang Calayan Islands magalumon tubtub magulugalom no halin sa pagulugalom tubtub magalumon naton kalangitan may lapta-lapta man nga pagpanalithi ina tungod naman sang localized thunderstorms no kasarangan man tubtub mangin mabaskog ang dapya sang hangin halin sa nabagatnan aminhan kagaya syempre ina mabatyagan Visayas, Occidental Mindoro, Palawan kalakip ng Calayan Islands. Tiyang mga baybayon sa siniman nga mga lugar, medyo mabulubas kung man ang dapya sang mga kabaluran sa kadagatan. Aba do paamo ka na bala. So, ang temperatura nga ito mababatyagan, diri sa Dekbanwa sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, halin 24 degrees Celsius to 31 degrees Celsius. Si Haring Adlaw, kaina, alas 5:46 ang aga, nakita na nato ng iya kasanag, nabatyagan na nato ng iya kainit, ti subong makita nato na matamat nga nagagalumaton palibot, oni ba sa inyo dara iya, paano, no? Kaga magatunod si Haring Adlaw karon temprano naman, alas 5:24 sang hapon, madulom na ang aton palibot. Ang launa 51 Action Radio Philippine Standard Time, gamay man naton nga update sa inyo ang mga lugar sa Pilipinas nga high risk pagidbala sa COVID-19. May siyam ka mga lugar mo, di ba tawe? May siyam ka mga lugar nga high risk, nga gina-consider pa nga high risk iya sa COVID-19. Base man sa Okta Research ngagin pagwa sang grupo na kagin pagwa nila ang kabahin sang siyam ka mga LGUs ara gidya ang Makati City sa NCR, Malabon, Baguio City, ang Benguet sa Luzon, sa Itugon nga bahin ng Itugon, Benguet, sa Tuba, Benguet, Luzerne, Quezon, ang sa Visayas abi ninyo nalakip ang Iloilo City sa siyam ka lugar sa Pilipinas nga high risk pa. Katarma, Northern Samar, kag Pagadian, Zamboanga del Sur. Ginaabisuhan man sa mga eksperto o mga LGUs nga mas pagid nila nga hugton kag pabaskugon ang ila sini contact tracing, testing, isolation, kag magpatuman man sang localized lockdown para makontrol ang paglaptas sang COVID-19 sa ila sini lugar. Pero mga palangga na ito nga mga tagpalamati sa pihak naman nga bahin. Ang Food and Drug Administration o kunang FDA may paandam sa ito nga mga publiko. Angot naman ina sa nagalapta sa karon sa mga market, sa mga merkado, sa mga araogin piki nga branded nga mga bulong. So hinay-hinay kung may i-offer dira sa inyo nga mas bulo barato nga amo sini ang brand, halong gid kamo. Ano nga mga bulong ang ginapaandam sa aton sang FDA nga basi mabakal naton nga fake dapat sa butika gid kamo bakal ano nga mga bulong tawe kalakip dira ang mga masunod nga bulong nga permi naton mabakal sa over the counter ang mefenamic acid. Mefenamic acid is the generic name, ang iya brand, ang brand sini is ang Ponstan nga 500 milligrams. When we say mefenamic sa pagpalanakit na iyang mo, di ba? For pain ina siya. So, ang Ponstan nga 500 milligrams mefenamic may nagalagaw nga fake. May nagalagaw nga fake. Ang loperamide naman nga diet tabs nga 2 milligrams. Ang carbocysteine nga Solmux, ti kabalotang diet tabs para na sa LBM sa mga ginalupot. Ang Solmux para sa ubo kay ti carbocysteine ina siya. Ang Solmux nga 500 milligrams kag phenylephrine hydrochloride paracetamol o kung namang ginatawag bala naton nga Nuse Forte na
kung sipunon ka mo, kataruhon ka mo, na dayon yun na bakal, mayara na nga 10 milligrams, mayara na 2 milligrams, mayara na 500 milligrams, di ba? Yes. Ina nga mga bulong may nagalagaw sa merkado nga mga piki. To make sure sa mga authorized ka mo bakal nga mga butika. Munang hambalsang FDA. Tandaan na, apat ka klase ang may nagalagaw nga mga fake nga bulong. Pomstan, Diatab, Solmux, kag Neozef, Forte. Ha? Para sa pagpalanakit sa lawas, sa lupot, sa ubo, kag sip-on. Paamo kasi na, Tita Wilma. Sa ato naman nga mga pasyente nga ginadialysis, ari, may nasiplatan si Tita We nga makahatag sa kaayuhan sa aton pangamuyuon yun na sa mga ginadialysis, ha? Kay nga ginatunan sa karon sang PhilHealth o kung Philippine Health Insurance Corporation kung paano pagid palawig-lawigon or palawigon gid yatawe ang 90 session coverage sang dialysis patient sa pihak sang wala pagbaton sang pila ka mga dialysis center sa mga pasyente nga may PhilHealth cards nga naubos na ang covered treatment. Ari, sa ginpagwa nga pahayag sang PhilHealth, na subong iya nga adlaw Miyerkules, nagapangayo man sila sang konsultasyon na sa mga stakeholders para matagaan katumanan ang pagpalawig dira. Kay nga madumduman na ito, nagligan nga si Mana, hambal sa Dialysis Philippine Support Group Incorporated, nga wala na nagabaton, wala na ginabaton sa pila ka mga dialysis center, ang mga pasyente nga may PhilHealth card, nga naubos na ang 90 dialysis session. Tinghambal ni Dialysis Group President Reynaldo Abacan Jr. makakuha sang libre nga dialysis session tubtob Disyembre ang mga pasyente sa idalom sang Bayanihan Act 2. Tandaan nyo, bisay natapos na ang free ninyo nga 90 session until December pa na nga free tungod sa Bayanihan Act 2. Tandaan nyo na, ang regular nga makakuha, hindi kayang regular nga makuha sang kada pasyente every year, pila gani inyo sa mga nagapadialysis, 90 session ina, di ba? Pero ginpalawig ina ni Presidente Rodrigo Duterte sang gindeklarar niya ang state of calamity tungod sa COVID-19 pandemic. Gani magluwas sa 90 session, di ba tiwa? Magluwas sa 90 session, makakuha man ang mga regular nga miyembro sang 45-day coverage kada tuig. So, sang September, ginpalawig ni Duterte ang state of calamity until September 12, 2021, di ba? So, buot silingon, bisan nga naubos mo na pasyente ikaw, no? Ikaw nga pasyente naubos mo ng 90 session, obligasyon gihapon sang PhilHealth nga bayaran ang additional sessions ni. So gets nyo, kabalugid ko kung anong balatyagon sa mga pasyente kag sa mga pamilya sa mga pasyente nga nagapaidalom sa dialysis kag kun ano kabudlay, di ba? So kinahanglan ara sa idalom sa Bayanihan Act 2, ha, bisan na consume na ninyo ang 90 free sessions ng dialysis, pwede gihapon may 45 pa. Alauna 58, Action Radio Philippine Standard Time. Ay, hoo nga mga anak mo. Kay masiling bala na to, ay, titod-tod, kimantawi kay kabudlay, gidman mo. Magpa-dialysis, labi na kung may kwarta subong. Ano na itawi? Yes. Aton matakom nga lalentunon from ABBA. Can you hear the drums, Fernando? Yes, can you hear the drums, Fernando? I remember long ago another starry night like this. So, ang ABBA member is Annifred Frida Lindstand, amo ng original nga nag-record sa among nga lalentunon. Sa Swedish, iya sa iya solo album Frida and Some Meaning, Frida Alone, in 1975. Kag sang ulihigin record ina na sa English version
pagkadason nga tuig. Now, Fernando. Pero ina nga lalentunon, wala iya, yes, it does not appear in any studio album, only greatest hits collections. Yan. Kag, nag-number 1 hit ina siya sa UK. Life and none of us prepared to die. Ang lyrics, sila, the lyrics is so banal, and I didn't like it, hambal ni Jorn Alvos. Pero siling niya, it was a love lyric. Someone who loved Fernando, but I inherited the word Fernando, and I thought long and hard kung ano kuno ang mensahe sa iya. Now, what does Fernando tell me? Kung ano? Inya, nadumduman niya siling niya, I was in a summer house one starry evening, and the words came. Nga nagsulod sa iya, paminsan, there was something in the air that night. Nan. Nagsulod siya, pensar niya, duha ka mga best friend, iya kamarada, nga guerrilla. At mga guerrilla war sa Mexico, na nga nadumduman niya. Na, siling niya, it's a total fiction. Kag inangalanan tunon makabi nga biggest selling single in Australian chart history until it was overtaken by Elton John's Candle in the Wind sa 1970s, sa 1997. Do you still recall the fate? But actually, ting mga lalantunon niya sang aba nami Gidman Fernando Chiquitita. Dancing Queen damo na, no? Alas 2:01 Action Radio Philippine Standard Time. Bantayan ninyo ang pabalik man ni Tito Wilma. Isa naman ka winning entry. Ang aton sinibasahon para sa ito na ARB 4-piece. Ang entry ni Nialyn Aurelio, ha? Pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. What? Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon
Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Yes man si Tita Wilma magbasa sang isa naton ka entry, isa ka winning entry naton para sa ARB 4-piece pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Antes naton basahon iyang inyo dani mga cellphone na si lowbat bala. Ang inyo dira mga cellphone, preparar nyo ina para sa eton. Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Ang SAP sa ARB. Anytime, That is as my life. Managtag naman kami sang 500 pesos nga cash. So, alerto ka mo dira. Ang winning entry nga ginpadala ni Nielin Aurelio amo ang aton basahon karon nga adlaw kagangiya sa ni entry pamatian naton. Mayong hapon Tita Wilma kag sa Action Radio Bacolod 4-piece pagbulig sa pagtuon paghatag sang paglaom. Ako si Nielin Aurelio 14 anyos. Taga Barangay Bakong, Bagos City. Nag-eskwela ako, grade 8 subong nga year sa Ramon Torres Bakong National High School. Nagtapos ako sa sang elementary sa Bakong Elementary School. Ang amon balay, yara sa pinakapunta nga purok sang Barangay Bakong ang Bakong. Amo man ni ang pinakapunta nga barangay sang Bago. Tilayo-layo, Ang amon nga balay, Burubukid, kag Kinanlan Lakton, lapit 30 minutos kada adlaw. Magatabo ka pa sa suba, kag maagi sa kahon sang talamnan. Ina ang amon adlaw-adlaw nga pagpangabuhi sang normal pa ang tanan. Makapoy gid sa kundumdumunta, pero nalingaw man kami kag naanad sang kadugayon namon nga balik-balik kag halos adlaw-adlaw nga pagpanglakaton. Kung mag-ulan tita, amon ginakulbaan, basi magsaka ang level sang tubig o kung magbaha ang suba. Hindi kami katabok, kag hindi man kami kaeskwela. Kung may klase man, kag mabaskog ang ulan, gatinguha kami sa gihapon nga mag-eskwela. Agwanta lang galing sang madanlog nga mga dalan. Ang obra sang akon ginikanan tita sa bukid lang. Mangunguma kon baga. Kun gatinguha, pero gatinguha gid sila tanan nga mapaeskwela kami. Subong ako, nagapanuto gid nga makaeskwela. Permi ko tita ginahambalan sang akon mga utod nga magtarong sa pag-eskwela kag hindi magsunod sa ila nga wala nagtutom. Apang kabudlay sang pag-eskwela tita nga wala sang CP or cellphone o kun internet. Gusto ko gid makatapos kag makabutwa sa pangabuhi nga pigado sa pila ka adlaw. Bisan ano kabudlay sang sitwasyon, nagapadayon ako sa pag-eskwela. Ang akon balonta, pinakadako, 10 ka pesos sa isa ka adlaw. Kag kun kisa, maayon man, kun may tinanok nga saging kag alupi. Kag karon ang klase module na. Nabudlayan gid ko mag-research sa module.
nga hindi iya maintindihan. Kabudlay kung ang bata hindi kabalo sa mga nasulat sa module. Mamangkot sa ginikanan sang sabat, wala man kabalo, kay wala man ka eskwela. Kung kisa, ako, kung isa ako sa makabaton sang tablet o CP, cellphone na, maghapos sa amon, i-research ang mga module. Sa likod sang tanan nga kabudlay, nagapadayon ako sa pag-eskwela. Inang malipot, kag kaundan, sang entry nga ginpadala ni Nialyn Aurelio. Iya inagihan, tama man kabudlay, pero sa pihak sang ilaman pagsakripisyo adlaw-adlaw. Mabatyagan naton ang dako nga handom sang bata sa iya kaugalingon, nga malabot man ang iya handom. Kanami lang bala pamatian nga ang kabataan may ara sila handom sa ila kabuhi. Nga kung anuman kabudlay sang ila ginaantos sa karon, gusto man nila nga maghamungaya ang ila palaabuton. Bisan hindi pareho kabugana kag kahamungaya sang kabuhi sang iban nga mga may kwarta. Bisan gamay-gamay lang, nga makatuluti bawas lang, sa ila tuman, nga kabudlay nga pagpangabuhi kag pagantos. Mabatyagan naton ang dako nga handom sang kabataan. Gani ikaw, Inday Nailin, grade 8 ha. Go ha. Go lang sa imo sini mga handom. Padayon ikaw sa imo mga pagpanglakaton, sa pagtabok sa suba, sa pag-usoy sang mga mahambal mo kagina sa mga talamnan, ti magwano sa talamnan may mga kahon-kahon, di ba? Sa mga madanlog nga mga dalan kun pareho sini nga panahon sa karon nga maulanon, ti subong hindi nyo na ma-experiencehan maayo, kay ti kabalo kita. Ara ka mo sa balay. Pero imo ginpat-pat ang mga kabudlayan nga imo na eksperyensyahan sang face-to-face pa ang klase sa eskwelahan. Kung ano man kabudlay, ang imo gin-eksperyensya kag ang kabudlay nga gina-eksperyensya nimo sa karon nga panahon sa pandemic, kabay nga inaa mo pagid ang makahatag sa imo dugang inspirasyon sa pagtutom pagid kag paghimakas nga malabot mo bisan gamay lang, bisan dako-dako man dira Tita Wilma nga katumanan sang iya mga handom. Ha? Hindi ka madulaan sang paglaom kag sana siling naton as always adlaw-adlaw that is This Is My Life nga sa aton tanan mga handom sa aton kabuhi updon ginaton ang Ginoo. Ara gid permi si Lord sa aton nga magagiya kag magahatag sa aton ang inspirasyon, magahatag kag makapabatsyag sa aton sang kalipay. Basta mga good thoughts, mga good vibes, ang mga maayo kag makahatag lang sang kalipay sa aton ang aton himuon. Hindi kita magpamensar sang kalainan, kalalatan sang mga pareho naton. Bisan makasala pa sila, piyunga lang ang imo mata. Lord, ikaw nang magtandog sa iya balatyagon. Gani magpadayon ka man sa imo pagpanglakaton, bisan ano pa kabudlay. Hindi ka magpasulay sa mga pagtilaw sa kalibutan. And then, Nialyn, Boparte, Tita Wilma. Alas 2:19, Action Radio, Philippine Standard Time. No, inangay ton sini ikapila na Tita Wilma, ikapito, ikawalo na nga entry, winning entry para sa isa sa mga proyekto sang Action Radio Bacolod. Ang ARB4Ps nga among pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom sa aton mga estudyante nga mga kabataan nga may dako nga handom sa ila palaabuton. Good luck. So, buwas, Webes, isa, katapusan naton nga entry, winning entry, halin sa
Barangay San Miguel, La Carlota City. Muna na ato na basahon buwas para sa inyo. Okay? So, relax lang ka mo dira. Alas 2:20 na, Action Radio, Philippine Standard Time. Dali lang. Ang ato nanay Panyawan Liniment Oil, Tito Wilma, para dira sa ito mga kauturan nga baw, naga-problema gid. Sa pagpalanakit, pagpalamuy-puy, kakapoy sang bugos nga lawas kung kamo nagatrabaho, na? Siyempre, kung ang imubla trabaho, tudutudugin, pamuwersa, igo na gani magkasisidmon, kakapoy sang mabansyagan, Tita Wilma, daw ka nami lang ihigda, siyempre, panibin anay. Pagkatapos, ara si Mrs. o ang kabataan, pabanyos gilayon sang Panyawan Liniment Oil. Halin sa inyo liog sa likod, pakadto sa inyo taludtod, pahawak, pabalikawang pakadto sa inyo mga batiis. May pisil-pisil pa ng mga kabataan niya, dan gamit ang aton Panyawan Liniment Oil. Man ang Panyawan, manunggal na sa aton, kabalugid kita kung ano ang manunggal. So, dira naghalin ang Panyawan Liniment Oil. Isa ini ka produkto sang Sed Pharma. Pwede naman mabakal sa mga butika dira sa inyong lugar, diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Sa mga butika sa atubang kagkilid, sang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Di ba, Tita We? Yes, so. Sa idalo man sa Action Radio, sa Jack's Marketing kay Miss Eva Sangco. If not, sa tanan nga sa Sincere Drugstore, ara dira ang tanan man nga produkto sang Sed Pharma, Panyawan Liniment Oil, Panyawan Herbal Capsule, kagang aton Celebrity Kojic Soap. Dira lang anay, makadali, balik si Tita Wilma pagkatapos ang aton mga commercials. Tanay sa ito mga palanggang mga tagpalamati dira iya sa aton ano Tita Wilma? FB Live. Wow. Sa FB Live neton nga mga suki dira. Good afternoon and thank you gid sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon ha. Yes. Ara sila Tita We ho. Patamyaw lang ko Tita Wilma, Pamilya Ramirez, ang Barangay Granada sa Pamilya Duran, sang Doña Juliana Subdivision. May damogid nga salamat Tita Wilma. YouTube lang kami, wow. Bongga si Alex Montesa. Bapating bangirit mo. Thank you, Greda. Chris Vilma. Chris Vilma Treyes, good afternoon. With much love. Thanks, dear. No, Fabi Habagat, good PM. Salamat man sa imo. Kag Jonah Ferns. Hi, Tita Wilma, maayong hapon. Liog ko pagwit sa akong mama Titing Valencia. Kag sa utod ko nga si Novi Subaldo. Kag sa bugos nga pamilya, gapamati gina si mama sa imo kada hapon. Kag sa mga taga diin tawe. Sa mga taga, dali lang kay gatalang na dahil panulo ko mo. Sa, mayong hapon lang sa tanan, no? Sa mga taga-barangay 6, apat na ganyan mata, pwede pakita. Ang nga pa namin iya bata, si Jonah sa piyak nga pungsod, diri sa Land Down Under. Pero si Inday Jonah Ferns ba? Alex Montesa, banamian ko sang hair, naka-green nga my face mask. Ha? Thank you, Ged. Ha? Kag magluwas man sina Tita Wilma, rapagid ay, dali lang gid bala. Ay, hoo. Mayong hapon tawe monitor lang kami sa imo sa YouTube kanami ino. Tani Tita We, tanan nga government hospital, health centers or basta iya ka gobyerno tani libre tanan pati bulong no para makabuligid sa mga tao. Same diri sa Hong Kong. Pay ka lang registration fee. Tapos tanan libre na tani paamo kanabla. Tani kag Virgie Alpinda, good afternoon Tita Wilma, Tita We, monitor always gidi sa Celine Homes. Kag pray lang aton panaming Tita We, kag magsunod kita sa protocol. Keep safe Tita We ha, and God bless you. Ikaw man
Inday Wilma Cabarles, Jocelyn Libon Dispoho, kay Ma'am Elizabeth Maleka, good afternoon Ma'am Wilma, stay safe always. BDD, Ma'am Wilma, binabati ko po, happy 17th birthday. Happy 17th birthday kay Carl Daniel Perumingan, aking pamangkin. Asa hinablos niya. Miss Esmeralda Dolido, yes, watching from Hong Kong. Good afternoon and thank you so much. Kag Miss Heaven, good afternoon sa imo. Salamat kag madam ug nga salamat sa imo. Mayong hapon gid. Inday Jean Officer, good afternoon Tito. Monitoring always. God bless and keep safe. Hello to Energy Fans Club. Thanks Tita. Love you. Rian Lee. Mayong hapon Tita Wilma. From Don Salvador Benedicto. Rose Guevara, Tita Wilms. Monitor lang ko live from Alabang, Muntinlupa City. Kag ara naman si Wendy Changho, ang money trading, halong kamo dira ha, di kamo magpatulin-tulin sa ila. Okay, good afternoon po from Imos Cavite, Martin Aliling. Salamat gid. Kag watching from Quezon City, Manila, BDD. Okay, salamat gid. Relax lang da, balikan lang na karon ni Tita We. Fabi habagat, yes dana na. Mayong hapon lang da. Balikan lang na ni Tita We ang iba ninyo nga greetings dugay-dugay. Okay? Mga ka-aksyon, madako sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Kita, alas 2:29 na Action Radio Philippine Standard Time. Ano naman ang aton? Gapamangkot sila. Tawe, ano oras ka masap? Relax lang kamo, alert lang kamo da bala. Kibuton talang kamo karon kayo, mat-tips anay si Tita We. Ha? Kung ano anay ma-share naton sa inyo sa sininga hapon na tungod sa stress. Inang mga palatandaan bala mga signs nga dapat naton hatagan sabat ang mga palatandaan sa inyo sa stress. Basta stress, nagkakamudlay mo, di ba? Amo na siling nila ang ugat sang kun ano nga masakit
nga inyo batyagon sa inyo lawas amo ang stress. Ti kung hindi ka kabalo, ti amo na siya na. Pero lantaw na ito ng sitwasyon sa karon nga panahon sa pandemic. Tungod sa mga problema nga ma-encounter adlaw-adlaw, tungod sa problema nga dala sining COVID-19 nga ini, kadamo sa aton ang hindi mapahamtang. But silingon, kadamo sang mga nagaka-stress iya sa aton. Kag syempre isa na sa mga rason dira, iban, nagakadula ang trabaho. Ang iban, hindi naka-obra iya 6 days a week or 5 days a week, kundi 3 times a week na lang. Dako ina nga epekto sa ila sini palangabuhian. Ilabi na sang panahon sa lockdown. Samtang iba naman wala na gid nakabalik sa ila trabaho tungod nagsira na. Hindi ka na ma-stress, no? Na. So, bisan normal nga makabatsyag kita sang stress, tungod naman ng siling nila, ang stress kabahin na sa aton kabuhi, kabahin niya sa aton adlaw-adlaw nga paginawi. Pero, san o kita mahatag sabat o kung san una to ninatagaan atensyon para hindi maglala. Kaya man ang hambal sa mga expert, dapat kita sa aton tag sa kakaugalingon, mangin concern man sa tag sa kamiyembro sang aton pamilya. Tandaan lang naton ang acronym nga BASCAR, kung BASCR, BASCAR, para diin naman na yatawe. Kahit kabalo kita nga ina siya, may mga butsilingon na ang BASCR. Ang B stands for behavior. Kung anong iya sini mga ginapakita nga mga binadasan. Tika ang hambal sang expert, no? Ang hambal sang experts, Tito Wilma, ari pamati, kung behavior ang istoryahan, kung permi ka nagakataranta, or inang doon nagasala-sala ba lang hulag sa isa ka tao, kag tapos doon hindi ka mapahamtang, especially sa sininga panahon sa pandemic, seryoso na nga klase sang stress ang iya gina-experiensya na kung na mo nang iya ginapakita. Ang A naman, affect, no? Ang ginatumod naman niya dira ang emotional expression sang isa ka tawo. Dumay nakitaan gid ko ni bala mo nga amo sini iya sini mga hulag, no? Nagaka-apektuhan gid siya ya. Ano pa gamay lang gid, do hindi na siya mapahamtang. Di malatian gid na iya, no? Kaya hambal sa mga experts naton, may stress iya nga tawo sa diin feeling niya permi lang siya down. Hindi gani daw nahadlok siya. Daw nahadlok lang siya. Nga daw wala man siya dapat kahadlukan. Amoy ng apekto sa iya. Ang isa pa gid Tita Wilma, ang somatization nga ginatawag. Actually, ini somatization, ginatanaw ko bala, isa ini siya ka mental disorder, ang somatization. May mga nagakatabo sa lawas ng tao, bisan wala man problema sa physical aspect mo. Ano bot mo silingon tawe man, inam lang pareho bala nga may ara tao nga feeling niya sakit iya ulo pero wala man. Ko sakit bala sang ulo ko. Hindi ko ya bala mapahamtang. Hindi naman siya may problema ko. Ay nano nga sistema inaanak man. Ikaw mismo ang nagahatag sang stress sa imo kaugalingon, di ba? So, ang halimbawa sinang ginahambal naton, kung pamatsyagan mo, nga may ginabatsyag ka sa lawas mo nga wala man, balimbawa lang sakit ulo, pero wala man ka sakit ang ulo. Amo na ginatawag nga mental disorder, it's a somatization. Okay, BAS na to tawe, BAS na to. Ang C naman stands for cognition. Inapermi ka bala, do permi ka na nagakalipat tungod sa pandemic nga ini, kiti daw nagasala-sala ka, hindi ka mapahamtang, daw ara bala nga daw, lain bala sang una, sang wala pang pandemic nga, bisan ano lang, ang imo bala obra, wala tuo na, may ari ka di obra, may ari ka di sa piyak ulo, may wala tuo, may atubang likod, kaya mo, ang natawag nga multitask, kaya mo, pero tungod sining pandemic, abaw ka na mo na sa imo ginabatsyag, ka na mo sa imo ginapanumdum, and then, do hindi ka na makafocus, gusto mo isa lang, kay kung damo gani, hala, nagalalain ka na, isa ina,
Kadto ka sa grocery, subong niya kinang kadto ka sa grocery. Kinanglan listahon ko na gid ni siya kay ko may malipata naman ko ni. Ano to gani man? Bao do pariyo isang kilala ko. Okay. May isa pa gid daw si Cass, ang R. Yes, to Tito Wilma, di ba? Ang R, relationship. Ang imo relasyon sa mga upod mo, sa sulod, sang inyo balay. Ha? Ano ang iya sini? Mga aktwasyon. Do permi lang kapasingit, dyo tayo diferensya, nagapanginit, kag sino, do hindi man siya maintindihan, kay nga lain ang iya ginapanumdom, lain ang iya pasingtan, lain man ang maukpan, ay nanuman. So, amo man ina ang rason kung nga nagakaapektuhan ang relasyon sang tagsa-tagsa susulod sang aton balay. Di ba? Pareho lang, stress ka tungod nga pila ka bulan ka na, halimbawa na stress naging ko kay pila ka bulan nga wala naging ko obra. Tapos isada sa upod mo sa balay, may nakahimo lang gamay nga sala. O kung feeling mo duging kapoy sa pangimo sa inyo sulod balay, ay nanginit kay mo dayon. Dason kung sino makita mo, pokpan mo kag singgitan mo, hindi na siya maayo na. Hindi na siya maayo nga mga palatindaan. So tandaan nyo lang ha, tandaan nyo kung may mga changes sa iya behavior mo na baskar, ha? Sa iya behavior, kung ano ang affect sina sa iya, ng iya emotional expression, and somatization, ang cognition, kag ang iya relationship sa mga tao sa sulod sa balay, ha? Kinahanglan tagaan na siya atensyon, hindi pagpabayaan. Pero mga anak, para makalikaw kita sa stress, advice man sa aton mga expert, hindi nyo pagbutangan label ang tanan nga bagay. Gets nyo da, magambal si Tawe, hindi nyo pagbutangan label ang tanan nga bagay. Halimbawa, kaya pandemic ni estudyanta mo, no? Harap pa na subong, although nagkaganhagan na siya. O halimbawa, kung may mag-ubo to, kung may mag-ubong isa, hindi nabot sila nga nag-ubo na siya, may COVID-19 na siya dayon, di ba? Magsiling gani, bugin panugnawan siya, ginila na siya, hala ba si may COVID na siya, hindi nyo pagbutangan label ang makitaan ninyo, kay tiin na mga symptoms toward sa COVID-19, pero it doesn't mean nga amo na gina siya, di ba? Hay nga mga anak kamo, ay oo, kadamo, kapin ba subo nga tiyempo, di ba? Ang ulan matalitihan ka, maglain matsyag mo. Hala ka, ay te, paamo ka na, amo ginadayon, hindi na pwede amo lang niyon, ba, mga anak kamo, Kag, may araman gina-recommend, hindi ka mag-self-diagnose, o kung i-search mo lang sa internet ang nabatsyagan mo. Tungod mas okay gidya, si Doc, di ba? Para sigurado kita sa aton kondisyon. Kung nahadlok ka, mag face-to-face kay Doc, pwede ka man bala makatawag sa telepono sa iya clinic, hambalon mong secretary, paano ko makapakonsulta kay Doc, pwede ko istorya sa iya, or pwede ko katawag sa iya cellphone. Kinahanglan gid ilabi na kung may existing disease ikaw. Kung anong ginabatsyag, hindi mo gipabutangan label, ina. Kung ikaw ang feeling stress, especially sa karon ginaitubang nato nga pandemic, relax lang. Pahuway. Relax, pahuway, kaon ka sa masustansya nga pagkaon, then himua lang ang makabulig sa imo. Kung ara magsilak sa haring adlaw, kung aga balagwa, talikod sa silak sang adlaw, astang magbatsyag ka sang kainit, lakat-lakat pakari astang nga balason ka, mayukon, di ka maumpawan. Init ka sang mainit ka sang main. Higop ka sa mga mainit, dira nga sabaw aga, pabutang ibalunggay, balik kong kamatis, mayukon. Hindi mag-agwasa si balas sa imo, di ba? Ay mga anak, maging resourceful lang kita, ha? Hindi kita magpaka-stress ng sobra. Kay kabalugid kita nga ang stress, isa sang main factor nga makaangkon sang balatian sa lawas. Alas 2:29, Action Radio, Philippine Standard Time. Pero Aryo, sigwe ni Titawe, kung kinanglan mo cash nga kwarta, gusto mag-loan, ina yan need gid sang pila naton ka mga
Relax lang, balik si Tita Wilma pagkatapos sang mga ini. Okay, hi and hello lang dira sa aton mga palangga sa FB Live. Kay Inday Rose Guevara, tawe monitor lang ko live from Alabang, Montallupa City. Ay, Inday Nelse Guanse. Nelda C. Guanse. Hindi ako sampot sa ngalan. Matlagsa ko na makita. Ha? Okay, kamusta lang? Hi and hello sa imo. No? Josie Barrientos, mayong hapon, Tita Wilma. Lihog kugwit kay Nini Barrientos nga naga-monitor subong. Ada man nagapod sa aton si Marlene Diaz. Si Esmael Sani. Hindi na ko na iya magbasa sang imong mensahe, Ismael Sani, kay kabalo ko ya panlinlang kung sa Tagalog pa sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. Kay siya miyembro man mo sang money trading. Yes. Nining Malu, good afternoon. Thank you, gid mayong hapon sa imo dara. No? Hinay-hinay lang ta. Okay, gina siya ya. Kag Jonah Ferns. Yes. Jonah Ferns, mayong hapon, Tita Wilma, pag-greet ko ako, Mama. Yes, nabasa ko na nakaina, di ba? Yes, salamat gid sa imo. Kag, I'm grateful to see you about ambot sa inyo, dara, hindi gid kamo da magpadala-dala sa ila, ha? Okay. Kay Toy Toy, mayong hapon, kay Inday Rosie Britannico, dira sa Guasan the Ruins, good afternoon lang dira, kaysa once nga gin-mention ko, why ko na blatawi sa sulod, ari ko sa gwa. Okay, Inday Rosie, good afternoon. Tita We, good afternoon sa tanan nga taga La Carlota, hi lang. Thank you, gid ko na so much love, gid, hambal ni Inday Jean Officer. Okay, thank you man, Feby Habagat, thank you man sa imo. Okay, kag di na to siya. Nang Liamik Dianala, good afternoon kay Ida Benzula, kay John Cleven Duran. Hi, Ivan Bustier, kay Virgil Pinda, kay Annabel Tindahan, kainan, aba sa yung ngalan, yung account name yan Annabel Tindahan, kainan. Bariga Ruthe, kag kay Cory Vidaha. Inday Cory, mayong hapon lang da. Kag mayong hapon. Yods na Lord. Wow. Kamusta lang sa imo? Kag kay Eds Jeng Mahinay Garingo. Ankat Vish, good afternoon man. Kag kay Ninette Erin. Edil Tantano. Ronaldin Armamento, kay Cherrybel Gonzalez Aloro, Dudes Abodo Mindios, at Drawid Kaontoy, kamusta na? Good afternoon man sa imo. Thanks, gid. Kay Arlene Ducades, kay Kamlendra Mishra, kay Martin Gonzalez Jimmy Caniedo, salamat gid sa imo. Balik lang da sa tawi, dugay-dugay
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte. Nila ang ila sini tagsaka zodiac sign para man sa aton horoscope. Abi niyo. Abi niyo ha, relax lang. Para anay sa mga nag-celebrate sa ila birthday today, happy birthday. Kag syempre man, happy wedding anniversary sa mga nag-celebrate sa ila wedding anniversary. Okay, unahon neto ng zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio mo ini mga nataw Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Scorpio suno sa imong horoscope karon nga adlaw, kung pwede mag-relax ikaw nga daw baby. Tulog ka sang maayo na. Mag-imagine ka sang tanan nga gusto mo nga malabot kay ina mahatagan katumanan kun imo man paninguhaan. Kinahanglan mong nagakaigo nga pahuway na himuon mo ang tanan para makita mo ang resulta. Mga maswati mo naman nga mga numero 5, 12, 27, 32, kag 41. Fuchsia pink is your lucky color. Sa mga Sagittarius na taon, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, abaw, Sagittarius kompleto ang tanan nga titulos ang duta kung may duta ikaw. Feel mo happy ikaw tungod nga abaw may katumanan ang imo mga ginahandom. Mga maswati mo naman nga mga numero 3, 6, 21, 33, 42 kag 15. Satin white is your lucky color. Sa Capricorn, ay mga Capricorn na tao Disyembre 22 tubtob Enero 19. Sa mga Capricorn, kung may negosyo ka no, matuman ang tanan nga imo ginaplano para sa imo negosyo. Pangamuyo lang.
himo lang sang maayo. Kay padayon man nga mag-aabot ang grasya para sa imo. Maswerte mo naman nga mga numero 4, 22, 25, 11, 54, kag 43. Emerald green is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, ang mga Aquarius, mga tao, Enero 20 to Pebrero 18, ba happy ang life mo subong? Ang imo partner, malipayon man karon nga adlaw, kay tiara siya, updanay ka mo. Upod man ang imo ni pamilya. Mga maswerte mo nga numero, 5, 23, 33, 53, kag 42. Turmeric yellow is your lucky color. Sa mga Pisces naman, mga Pisces, mga nitao, Pebrero, Justin, 9 to Marso 20. Sa tutuod lang, Pisces, kinahanglan mag-surrender na ikaw sa kamaturan. Hindi ka maghimo sang image virtually, no? Kay ikaw lang masakitan. Pilion mo nga mangin malipayon ikaw, kag masatisfy ikaw sa imo pakabuhi subong para ikaw bugos nga mangin malipayon. Mga maswerte mo naman nga mga numero 7, 13, 31, 15, kag 25. Crimson red is your lucky color. Sa mga Aries naman, mga Aries, sa mga nitao, Marso 21, tubtub Abril 19, wow, makabaiton ka surprise money. May makahatag sa imo kwarta, karon nga adlaw. Kag syempre, tanan nga tao gusto, syempre makabaton, di ba, bisan sino man. Pero isa lang hambal sa imo horoscope, halungi ang imo lawas. Maswerte mo nga mga numero, 5, 8, 35, 51, 24, kag 11. Electric blue is your lucky color. Kag sa mga Taurus naman, mga Taurus na tao Abril 20 to Mayo 20, padayon nga nagabot ang mga oportunidad sa imo Taurus. Ina siya amo makahatag abonansya sa imo kabuhi. Hindi ka magduha-duha sa paghimo sang kaayuhan. Kay ina dako gyud ang balik sa imo. Mga maswerte mo naman nga mga numero, 9, 18, 27, 36, kag 45. Mint green is your lucky color. Kag sa mga Gemini naman, ang mga Gemini, mga natao, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Wow, wonderful. Ang dalagan sa imo negosyo, kung may negosyo ikaw Gemini, feeling mo blessed kagidya sa tanan, no? Kay nga ang tanan daw halos naangkon mo na sa kabuhi. Mga maswerte mo naman nga mga numero 5, 11, 32, 14, 23, kag 35. Shocking pink is your lucky color. Sa mga Cancer naman, mga Cancer, Hunyo 22, to Hulyo 22, abi kontrahan na Cancer ang mga nagapalaptas ang mga makahalalit ng mga chismis, mga wala pulos ng mga istorya, at in a nice way. Kaya sa sina, ma-attract mo ang maayo nga kabuhi kung mabuligan mo sila nga magtarong. Maswerte mo naman nga mga numero 4, 22, 23, 35, kag 34. Ivory white is your lucky color. Sa mga Leo naman, yung mga Leo ni tao, Hulyo 23, to Agosto 22, para sa bag-o naman nga propiedad nga gusto mo baklon, ipafeng shui mo, suno sa imo horoscope para ma-attract mo ang kaayuhan sa kabuhi. Maswerte mo naman nga mga numero, 15, 30, 23, 31, kag 42. Emerald green is your lucky color. Kag sa mga Virgo naman, mga Virgo, mga netao, Agosto 23, tubtub Setyembre 23, buksi ang imo kaugalingon. Buksan mo ang imo balatyagon sa mga surprise nga nagkatabo sa imo kabuhi. O may maabot nga bisita sa inyo dira. May dala nga mga oportunidad, Virgo. Maswerte mo nga mga numero 30, 32, 12, 25 kag 41. Tangerine is your lucky color. Kag sa katapusan man naton nga zodiac sign Libra, ang mga Libra naman, amo ining mga natawo Setyembre 24 to Oktubre 23. Nanari-sari ang source sang manggad, no? Nanari-sari ang source sang manggad nga imo madiskubrihan karon nga adlaw. Enjoy ka sa tanan nga event. Bisan ang iban dira
nagakontra sa imo desisyon. Ang mga masuwerte mo naman nga mga numero 10, 15, 24, 32, kag 48. Raspberry red is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time ing alas 2:56. Tita Wilma nabatian ang itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Pero siyempre para naman sa itong atay, atong liver, the largest organ inside our body. Kinanglan proteksyonan, paagi sa pag-login sa www.kalusugan. Kita na mga muyo sa ngayon orasyo emperata batog sa COVID-19. Opdi ninyo si Tita Wilma. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami.
San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Salamat, kid. Kag salamat man sa mga palanggan naton ng mga tagpalamiti. Pero abin niyo lipat ko, wala ko nalipat, no? Dali gid lang. Ay, ito na 3 o'clock prayer. Stand by para sa itong sap sa ARB, ha? You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Padayon man si Tita Wilma, dali lang preparar ka mo dira. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginunot ko na ini, so bantayin nyo dira mga cellphone, na-dial na ito ng telepono. So bantayan, ha? Inyong mga cellphone na alert, ha? Sinoyan. Wow. Unattended ang ilang cellphone. Natulugan, mabunot liwat si Tita Wilma. Okay. Ari sir, please lang. Okay. Kanugon sa imo. Pero don't worry, kay balik ko ang imo sini entry sa amon sini tantanan nga bulang kristal. Baw, tagaman silingan tani. Na? Balik ko na siya. Kag yes. Be? Sinuwayhan magabayton sa eton sini? Sa eton, yes, dali lang gida. Sa eton 500 pesos nga cash. Hello? Garing na? Wala pa. Na naman, Tita Weman. Relax puso mo. Hindi. Bantayan ang inyo na mga cellphone. Kumbala, kamo ang maswerte. Ara na garing na. Ara na garing na. Ikaw bala? Ikaw bala ini? Hello, mayong hapon? Papalaw na, ay may kapanawag ang bot kasi no. May panawag bot kasi no. Hello, good afternoon. Hello? Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Mayong hapon? Mayong hapon man. Ganda na radyo mo, wala? Gandar man. Sino ni? Si Daniel Antin man. Nga, angang imo dingalan, babayi man ni. Daniel. Jay Antin naman, misis ko na. Hindi. Ano ngalan mo ya? Daniel Antin ma'am. Ari diri Daniela ginhimo ya. Daniela may egor sa puntay mo pag-type ay. No, Daniel, ano imo middle name? Salas ma'am. Ate, si Daniel Salas Lantin, pilay mo edad? Ma 53 na ko sa November 27, 1967 ko na tao ma'am. Ti advance happy birthday na lang nga daan Aga pa mati ganda da radyo mo, di ba? Siling mo? Yes ma'am. Nan ga ikaw, pahinay-hinaya lang. Kay mabungol na si tawi, kay bungol na ni nga daan. Ano ginapamatian mo da? This is my life. Ti sino na napamatian mo?
Si Ma'am Wilma Sugaton. Si Wilma Sugaton. At sige, congratulations, ha? Hulaton mo lang dam, hulaton mo ng imo, ang imo tracking number para makuha mo sa remittance center ang imo sini premyo, ha? Daniel Salas Lantin, congratulations. Sige ma'am, salamat. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay, salamat dito sa congratulations kay Daniel Salas, na? Daniel Salas, nalipat ko sa iyong apelido. Sang Paglaom Village sa may Mansilingan, na? Yes, kay Daniel Salas Lantin, congratulations sa imo. Hulat ka lang da sang pag-inform sa imo, ha? Nga kuwaon mo sa remittance center pag-forward na sa imo sang tracking number ni Miss Marian Kirao. Okay? Yes, Tita Wilma. Tiuna sang pagpaalam ni Tita Wilma tungod wala na kita sang oras. Yes, Inday Camille Oranio. Yes, i-update ta kadaday sa imo gin-inquire kay Tita Wilma, ha? Mamangkot ko anay sa in-charge. Christ Carpol Javier Tenatan, good afternoon. Okay, salamat. Dira sa San Enrique. Paalam si Tita Wilma, pero nga ito na Bible verse for the day. Halin sa Proverbs chapter 4 verse 11, it says, I instruct you in the way of wisdom and lead you along straight path. I can't say goodbye. Salamat, Gid. Pasensya na. Buwas naman kita mag-up din ay standby sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,